This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Tutukan sang Iloilo City Government tupod sang Department of Education akong Dep-Ed kag United States Agency for International Development ang early grade learning sa syudad sang Iloilo. Ini ang paagi sa pag-launch sa sang localized multi-stakeholder approach, plan, design kag pag-implement sa mga interventions. Ang launching ang ginpatigayon sa Iloilo City Hall kag ini ang gintambungan sa nagkalain-lain nga representante gikan sa Dep-Ed, Usaid, private sector, community groups kag education stakeholders. Ang dirigin pirmahan man ni Iloilo City Mayor Jerry Tranyas ang executive order nga nag-adopt sang education sector mechanism o kon ESM process sa syudad sang Iloilo. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Ni si Kabandarang Alex Escalante, nagabandara sang matudtuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera